Dala sang impluwensya sang iya amay kag mga tiyo nga nangin commercial players sa mga local kag intertown league na engganyo man nga maghampang sang basketball. Si John Lloyd Martinez sa iya lamharon nga edad. Martinez against Nico. Martinez will fire for 3 and that goes in for John. Sang edad ko guro 8. Tungod nakita ko akong papa gampang ga intra liga-liga kag mga tito ko bla. Kita man nila nga ako nampang mong kagang abilidad. Tapos mo to nagpadayon ko, nag-intra ko pangayaw na ginagad ko mga upod ko nga magampang sa pangayawan tapos mga liga bla. Dito ko nag-start. Istorya sang 6'1 shooting guard nga tumandok sang banwa sang San Enrique. Nakilala siya sa mga pustahanay nga one-on-one game sa mga pangayawan. Tugtog nga na-discover siya sang local coach nga manunudlo. Mayara to nga sa business nga may mga single bla before 1v1. Anong pangaman 1v1? 1v1 ginaset nila sa amon tapos nag-intra ko dito mo dayon nakitaan ko. Tapos may nagkilala sa ako ni saka coach nga si Coach Bambam Ukindod taga Bacolod man. Bali that time pandemic no mong gina-train ako sir. Bali ginapasa ako blaw para suli mag-abot ang tiyempo nga mag-try out ko. Wala magdumdum si John Lloyd nga sa paghampang sang basketball makalabot siya sa iban pa nga mga lugar. Pareho na lang sa Iloilo kag Metro Manila sang na-recruit siya sa isa sa mga basketball team sa NCAA. Sabi second year ka pa lang may chance pa nga pwede ka to pa i-recruit sa Manila. I-grab mo yan. I-grab ko gid sir. Last na lang ko nga chance sir. Gin-set ko gid mind ko sir nga mayara opportunity ipadayon ko gid sir kay dako gid nga bulig kag andom ko gid nga makampang sa big league sa Manila. Sa piyak sa mga offer sa mga collegiate team sa Manila, ginpili ni John Lloyd nga magpauli kag maghampang sa La Consolacion College Blue Panthers. Anong course mo subong ginapada sa LCC? Business Administration. Anong gusto mo profession sa uli? Maging basketball player Kung yung BA nga Business Administration yung course? Course, maging negosyante sa uli. Anong ginapaminsar mo nga negosyo sa uli? Kung akong tatay ka pangisda man mong gusto ko man makapunong bla. Negosyo isda. Seafood restaurant. Sa National NBTC Championship, sila ang nangin back-to-back Bacolod Central Leg champions kag si John Lloyd ang back-to-back MVP sang Bacolod Central Leg. Katapos ang Mythical 5 kag Most Outstanding Player for the Visayas. Siya man ang Best Defensive Player sa Division 2. Nangin sunod-sunod ang kadalagan sang Blue Panthers sa makuha nilang kadalagan sa Perlas ng Silangan Basketball League bilang back-to-back champion sininga 2025. Pagkasarot mo? Once nga ipasa sa akong bula, magambal ang coach ko nga 5 out. Ang sulod sa paminsarong ko gidya, i-attack ko gidya kag bel ko gidya makaya tapos panaligid ko sa Ginoo nga ma-shot ko gid kay salig ko sa ugalingon ko nga makaya ko gid. Regardless kung sino pang gaban ka? Regardless may sino pa. Pero may gaman ka tugaplak sa kami po nagpo. Kung gagabangon ka pa gid, anong din ka gapwa kusog mo na usual? Usual sa pamilya ko gid. Kag sa akon nga mga mangod, amo lang ginang akon nga ginakuan kusog. Kay ano man mo kinalanon gid para makatibawas man kami bala. Papa mo nung obra ganis mo? Aga pangisda gid. Sa bulig sang coaching staff kag school organization handom ni John Lloyd nga matapos ang pag-eskwela, mangin kabahin sa mas dalagko pa nga mga National League agud makabulig sa pamilya. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.